Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon igadulong sa inyo, kagyari na itong mga top stories of the day. Today is July 24, 2026, Biyernes nga adlaw. Agriculture Secretary dako ang pagpati nga liwat buksan sa US ang market para sa blue crabs. Babayi na pilpilan sang dako nga bato, patay. Porsyon sang dalan sa barangay Mansilingan sa Bacolod ginsira bangod sa pagkaab-ab sang duta. Southern Negros Occidental gipaidalom sa red warning bangod sa mabunok nga ulan dala sang habagat. Kag sa Good Vibes Weekend, ang tore sang RSB ang istorya sa pagbangon sini nga Sabado. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nakita na isa lakat sang panahon, nakalandfall na ang bagyo nga Quiapo subong nga hapon samtang ang Southern Negros Occidental mabunok ang pag-ulan. Alas 2:10 sining hapon naglandfall ining bagyong Quiapo diri sa may Camiguin Island, Calayan sa Cagayan, mga 2:10 sang hapon. May kabaskugin sa gyapon nga 85 kilometers per hour to 115 kilometers per hour kag nagagiho siya sa westward nga direksyon pasaka kag may kabaskugin kung nakadasigon karon nga 25 kilometers per hour. May mga probinsya sa gihapon sa may Northern Luzon, dili sa area sa Northern Luzon nga napaidalom sa tropical cyclone, wind signal number 1 kag wind signal number 2. No? Samtang ang area sining Western Visayas pati na Negros Island region kag Mimaropa region ang maka-experience sang moderate to heavy rains, no? Sag sinilang gid nga hapon alas 2 gipaidalom sa red warning ang Southern Negros. Ini nag-include sang Hinubaan, Sipalay, Candoni, Kawayan, Ilog kag Kabangkalan City alas 2 na sang hapon red warning. Subong nga hapon alas 5 orange warning na naman ang ini sa gihapon nga area sa may Southern Negros Occidental, no? Ini naman ang area among subong ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 kag tropical cyclone wind signal number 2 sa may Northern Luzon. Ginapaabot nga ining bagyo nga si Quiapo ang magagwa na sa Philippine Area of Responsibility buwas nga aga, no? Samtang nagapagwa siya, naga-exit pa kadto sa mainland sa China, gina-expect nga mas magabaskog pagin ini. Samtang dili naman sa aton sa Negros liwat ginapaabot sa gihapon nga mangin maulanon ang panahon ko ng tawon mo, no? Duhalos sa tabunan kita sa panganod nga may dala nga ulan ang Negros kag ang isla sa Panay. So expect natong tubtubwas posible sa gihapon ang pag-ulan diri sa aton sa Negros. Sa number 9 naman, ang paghatag sang libre nga school supplies pati na sang PE uniform sa mga public schools ang inaduso nga himuon na kada tuig. Pasado na sa first reading ang ordinansa nga ginaduso ni Councilor Cesar Distrito nga maghatag sang libre nga school bag, school supplies ug PE uniform sa mga pampubliko nga secondary school sa syudad kada tuig. Lakip sa mga tuigan nga makabaton sang nasamit nga mga gamit sa eskwelahan amo ang grade 7 to grade 12 students sa public schools. Ginsining man ni distrito nga ilang ginaduso nga mahatagan man sang libre nga mga gamit ang mga Bacolod nun nga mga estudyante sang Negros Occidental High School. Dugang pa niya ang katayuan sini nga amo ang ordinansa amo ang pagbulig sa pagpamag-an sang galastuhon sa mga ginikanan kag pagsiguro nga ang mga estudyante mayara sa nagakaigo nga kagamitan. Kung mapasa na sa sanggunian panglungsod ang ordinansa natalana nga kuhaon ang pondo sa Special Education Fund o kung sa General Fund para sa among nga proyekto. Sa karon, ang ordinansa ang nagamando sa tuigan nga paghatag sang libre nga school bags kag school supplies sa Bacolod para pa lamang sa mga elementary students. Ang ikaduwa, naton nga ordinansa will now require that this one will be provided sa aton nga mga secondary students with the kulatilya nga number 1 dapat inisya ng subject to the availability of funds, no? Number 2, ang pag-grant sini dapat nakabase sa mga residente sa syudad sa Bacolod, not just on administrative control of the DepEd like what happened to NOHS.
Sa number 8, 35 million pesos nga pondong iga-download sa mga alkalde sa Negros Occidental para sa pakigbato kontra sa RSSI nga peste sa mga tubo. Samtang may separado man nga 200 million pesos pagid nga pondo para naman sa mga mangunguma. Sining Biyernes ang hapon, nagsapol si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa mga congressman kag alkalde sa Negros Occidental kung saan ilang gintalakay ang tabang sa gobyerno nasyonal sa away kontra sa Red Stripe Soft-Scale Insects o RSSI nga naghalit sa mga katubuhan sa karon. Sunod kay Laurel, 10 million pesos ang para sa chemicals o pesticide nga gamiton kag 25 million pesos naman ang para sa drone services kag rentals. Base naman o kung base man na sunod sa kay Laurel, makadugang download ng isang pondo para ibakal sa backpack sprayers para tigayon man makaspray ang hindi masakop sa drone spraying. May separado pagid nga 200 million pesos na i-download paagi sa Department of Social Welfare and Development para sa mga sugarcane farmers kag validated nga apektado sang RSSI. Karon, may 12,400 na ka mga farmers ang yara sa listahan kag mahimo nga madugangan pa ini sunod sa kay Chu. Well, actually, kasama ko lang ang ating Pangulo kanina, no? Sabi, tinatanong nga ako kung kailan ako pupunta sa Bacolod para kailan i-implement. Sabi ko kay PBBM, mamaya pupunta ako. Galing kami Pampanga, lumipad ako hanggang Bacolod para mamita mga mayors para ma-implement natin ito as soon as possible. How much are you downloading total to the mayors? 10 million for chemicals, pesticides, 25 million for the drone services. That's for the whole province. Yes, for the whole That's province. 35 million. Yes. What was the 200 million you were talking about? That is for the cash assistance. Na maximum yun. Parang sa ngayon nasa 120 million tayo sa 12,400. But in case tumaas pa yan, hindi lang na affected na farmers natin. We're assuming baka umakit yan ng 20,000 farmers. So that will be at 10,000 each, that's 200 million from DSWD. Sa number 7, isa ka vintage bomb ang nakutkutan sa ginaubra nga flood control project sa Talisay City. Isa ka vintage bomb ang nakutkutan sa 32 anyos nga backhoe operator sa ginahimo nga flood control project sa suba nga sakop sa Hacienda Minuluan, barangay Matabang sa Talisay City, Miyerkules nga adlaw. Nakibot ang backhoe operator kag iya nga mga kaupdanan sa ubra sang gulpi lang nag-aso ang bomba. Rason nga sila ang nagdinalagan palayo sa lugar sa kahadlok nga base maglupok ini. Nagresponde ang kapulisan sa Talisay PNP kag Provincial Explosive Ordnance Division K9 Unit. Gin-cordon ang lugar kag nagpatigayon sa assessment. Sunod sa pulis, ang na-recover ang isa ka 100-pound nga M47 white phosphorus bomb. Gin-transport ini sa Talisay City dump site sakop sa Barangay Concepcion sa Talisay. Samtang ginahulat ang final disposal sini sandig sa EOD safety protocols. Sa number 6, 3 ka mga empleyado sa Pag-ibig Fund nga nagkalasamaran matapos mahulog ang ilang salakyan sa Gihulgan City, nagapabilin sa gihapon sa ospital. Kinabulong sa gihapon sa ospital ang 3 ka mga empleyado sa Pag-ibig Fund nga napilasan sa naglutad nga vehicular incident sa Sitio Palau, Barangay Malusay, Gihulgan City, Negros Oriental, Huwebes nga adlaw. Nagwa sa investigasyon sa Gihulgan PNP nga naguba ang preno sang van nga ginasakyan sa mga empleyado sa Pag-ibig halin sa Gihulgan Heights pakadto sa proper sa syudad. Ang van ginamaneho sang 59 anyos nga empleyado man sa Pag-ibig, Ayala Branch sa Cebu, kag residente sa Talisay City sa Cebu. Sunod sa iya, ginausoy nila ang nagakurbada nga dalan sa gulpi lang hindi na magkagat ang preno sang van. Gid pa kamaayos ang driver nga hambalan ang iya nga mga pasahero apang ang isa sa ila nagtingwa nga maglumpat gikan sa van. Nadulaan sa kontrol ang driver kag nakabunggo sa lubi kag pila ka mga gemelina nga kahoy sa igad sang dalan. Then on arrival sa ospital ang 40 anyos nga assistant department manager sa Pag-ibig. Magluwa sa driver, pilasun man ang duha ka mga pasahero, isa ka 32 anyos nga lalaki. Nagaobra bilang sales and customer support assistant sa Pag-ibig Dumaguete branch, kag isa ka 28 anyos nga babae nga empleyado man sa Pag-ibig Ayala branch sa Cebu.
Sa number 5, ginpatigay ng groundbreaking ceremony para sa 239 megawatts na solar project sa Aboitiz Renewables. Ini ang pinakamalapad nila nga solar project sa Visayas. May report si Barbara Mijares. Sa last quarter, sining nga tuig ginalantaw masugda ng solar project ni pahamtang sa 180 hectares nga kalaparon sang duta sakop sa Barangay Luna sa Cadiz City. Suno kay Jimmy Villaroman, ikatlo ini nila nga proyekto sa Negros Occidental. Unang 59 kilowatt solar project sa Sakasan sa San Carlos City. Kagay kaduha, ang 173 megawatt solar project sa Calatrava. Ang Luna Solar Power Project ang ginakabig nila nga ila first integrated renewable energy and storage facility sa Negros Island region bangod may upod ini nga 65 megawatt battery energy storage system. But we know that numbers only tell half the story. At Aboitiz Renewables, we do not measure success merely by our added capacity. We measure it by the grit of our teams, the resilience of our infrastructure, and the enduring positive impact our operations can have on the communities we serve. Suno kay Chris Alidon, ang VP for Engineering and Construction sang Aboitiz Renewables, mga 1,000 ang workforce nga ila kinahanglan kag sa masami masobra sa 50% ang ila ginakuha gikan sa local workforce. Magalawig sang 14 tubtub 15 months ang construction kag ginalantaw mahuman sa 2028. Sa experience namin, more than 50% locals talaga yan. Conservative yun ang estimate. We're looking at the very least mga 14 to 15 months. Hopefully. Kailan po mag-umpisa? Yes, by 2028. Mag-finish. Kailan kayo mag-umpisa ng construction? Hopefully this year, na yung mga inaayos lang kami na ibang details pa sa side namin. Like last quarter of this year, sir. Mga ganun, Ang kasubo nga mga proyekto suno kay 2nd District Representative Alfredo Marañon III ang nagasanto sa vision nga mangin renewable energy capital. It aligns with our vision also to be a renewable capital here in Negros. There were a lot of power corporations who would come here before. Suno kay Mayor Salvador Escalante Jr., ang pag-invest sang Aboitiz sa Cadiz nagapakita sing investor confidence kag pag-expand man sang syudad sa guwasang agriculture. Kag kabahin sang corporate social responsibility sang Aboitiz, ginduso ni Escalante ang pagpatukod sang coffee processing plant nga dugay na nga handom sang syudad para sa coffee farmers nila. Sa masunod nga duha ka tuig tuyo nga matapos ang proyekto kung sa diin iga-expand tubtub sa 1,000 hectares ang coffee plantation nga pagatamnan sang 1 million ka mga coffee trees. Karon yara sa 250,000 ang mga natanom sa 250 hectares ang kadutaan. As we move forward in the construction phase, we are very happy also. I'm personally excited that we will be using the Corporate Social Responsibility Fund of Aboitiz Power in building our dream of putting up a coffee processing plant in the island of Negros Occidental in Cadiz City. Ginsiling sa mga opisyales ang Aboitiz nga hungod nila nga ginpili ang Negros hindi lamang bangod sang iya sini nga natural potential kundi bangod man sang iya sini nga proactive policies bangod sang secure roadmap kag sang suporta sang Provincial Energy Development Council para sa clean energy. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Sa number 4, may dugang naman ng mga kaso sang ASF sa Bacolod City ini sa Barangay Bata kag sa Barangay Granada. Nagdangat na sa 8 ka mga baboy sa Bacolod City ang nagpositibo sa African swine fever suno sa City Veterinary Office. Nadugangan sang 3 ka kaso sang ASF sa syudad matapos nagpositibo sa among balatian ang 2 ka mga baboy gikan sa Barangay Bata samtang maisa naman sa Barangay Granada. Base sa records ng CVO, 4 na ka mga barangay sa syudad ang may positibo nga kaso sang ASF. 2 ka baboy sa Barangay Alihis kag 2 man sa Barangay Takuling. Ang pinakauna nga na report nga nagpositibo nga kaso sang ASF sini nga tuig.
may isa pagid ka baboy sa slaughterhouse nga nagpositibo man sa ASF. Tanan nga mga nasabit ka baboy nga nagpositibo sa ASF tigayo naman nga nagkalamatay. Ginahaylo sang CVO ang mga hog raisers nga pasangkaron ang ilang nga biosecurity measures kag i-report gilayon sa otoridad kung nagamasakit ang ilang nga mga baboy. Parayon man ang pag-disinfect ng CVO sa mga lugar nga miara na sang positibo nga kaso sang among balatian agud mapahagan-hagan ang paglaptas sini. Sa number 3, porsyon sang dalan sa Barangay Mansiligan sa Bacolod ang ginsiradaan matapos nga naab-ab ang duta tugas ang mabunok nga pag-ulan. Makita ang malapad kag madalom nga buho sa sining nga drainage sa purok kahirop sa Barangay Mansiligan, Bacolod City matapos nga naab-ab ang duta sa kilid sini. Ang parayon nga pagtupa sa ulan ang ginatudlo nga kabangdanan sa Disaster Risk Reduction and Management Office o DRRMO sang amat-amat nga pagkatiphag sang duta. Sunod sa kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan, pamuno sa DRRMO, nga temporaryo ani nga ginpasiradaan sa Bacolod City Engineers Office ang porsyon sang among nga dalan. Ginaklaro niya, hindi ini sinkhole, kag posible madugay na nga nagamat-amat ab-ab ang duta sa kilid sang drainage bangod sa padayon nga pag-ulan. Mga light vehicles lamang ang ginatugtan nga maglabay sa among nga porsyon sang dalan samtang hindi pa ini makayo sang CEO bangod sa ulan. Gin-cordon sa otoridad ang naab-ab nga porsyon sa drainage agud balikawan ang posible nga aksidente. Wala sa may na-report nga nahulog sa among nga drainage sunod sa kay Pornan. Hindi siya doon lagyan doon po at pass to walk. Wala. Sibayo lang ganun yung mga bata ang nagdagitan to. Di sumbungin pa si Rato na nanay kay delikado siya. Pag hindi pa man siya makayo dahil kay kaulan pa. Ano siya, bali, ano siya kadako, Dok? Ano kadalom? Dalom eh. Kay gin-send lang nila, bisa ako na picture so hindi ko kaano kung ano gin siya kadalom. Pero do kadalom gin. Sa number 2, isa ka babae ang napatay matapos mapilpilan sang dako nga bato. Napilpilan sang dako nga bato ang isa ka babae rason sang iya kamatayon sa barangay Handalamananon, ayungon sa Negros Oriental, Miyerkules sang hapon. Sunod sa opisyal sa barangay, naghulam si alias Bell, isa ka 53 anyos, sang mga gamit sa iya nga iya pagagamiton sa pagkutkot sang duta matapos siya nga ginhambalan sang iya paryente nga isa ka senyales ang bato sa ginahamtangan sang bulawan kag iban pagid nga mga treasure. Nagsugod sa pagkutkot si alias Bell malapit sa dako nga bato kag matapos ang pila ka minutos didto na nahulog ang bato kag nagligid pakadto sa iya. Nagbinuligay ang mga nagrespondi katapos ang Local Disaster Risk Reduction Management Office sang ayungon kag ang mga pumuluyo agud maalsa ang bato. Apang bangod sa kabugaton sang bato, naglabot sa kapin 3 ka oras antes nakuha ang lawas sang biktima. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Pungsod Pilipinas ang may panibago nga application nga isumiti sa Estados Unidos para liwat buksan ang merkado para sa blue swimming crab industry. Sunod kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga may isubmit nga appeal ang pungsod. Ang pinaka-latest sa bulan sang Setyembre, nagalaom si Chu nga tigayon liwat buksan sa Estados Unidos ang market sini para sa blue swimming crabs ang pungsod. Ang mga concerns na nagpaangot sa pagpangapin sa mga dolphins nga naaksyonan na sunod sa kay Chu. May interagency task force man nga gintukod sa mga government agencies sunod sa kay Chu para ma-monitor ang mga dolphins. Lakip na ang bycatch o ang mga accidental deaths and injuries sa sining mga mammals. Nalakip naman diri ang mga local ordinances nga ginapatuman para mapabaskog ang sistema. Ginban sa United States ang blue swimming crabs ng Pilipinas sa tuong Hunyo bangod sa mga local fishing gear kaangay sang gill nets kag bottom pots nga nagatugas ang accidental death kag injury sa mga Irrawaddy dolphins kag ang Pilipinas ang may kakulang sa tracking system.
Sininga Biyernes, isa ka public hearing naman ang ginpatigayon angot sa Negros Occidental Blue Swimming Crab Sustainability and Management Ordinance. Linibo ang nagasalig sa amo nga industriya sa probinsya. Yes, about the blue crabs, nakausap namin noong isang araw si Secretary Rubio, no, sa Malacanang. Andun ho ako, kasama ko doon. Isa yun sa naging topic ni the ambassador, no. Alam na nila at binigyan naman tayo ng para mag-appeal, no, or re-apply ka agad. So meron tayong bagong application isasubmit latest in September, and hopefully by that time okay na sana tayo. You think that the U.S. will reopen its market? Oh yes, we are very confident na may reopen naman yan kasi nga ang request na yung mga dolphins na baka mamatay na endangered, kailangan protektahan natin. So meron na kaming batas na ginawa, DA ruling na ginawa na yung gill nets sa areas na yun, hindi na pwedeng 2 kilometro, 500 meters sila na haba. Tapos meron tayong interagency task force na kinreate among government agencies para ma-monitor yung rami ng dolphin na saan sila at ma-record mabuti kung may bycatch pa o wala. Once na ma-establish yung mga yan at ma-set yung mga local, kasama din yung mga local ordinances na kailangan gawin ng mga LGUs kung saan yung mga dolphins na yun, then okay na tayo. Kagyari naman ang pagpabalo namon sa inyo nga istorya siniga weekend nga puno sa paglaom. Bagyo season na naman. Sunod-sunod ang pagsinulod sa mga bagyo diri sa Pilipinas. Atong balikan ang isa ka barangay sa La Carlota City diri sa Negros Occidental nga tuman nga naapektuhan sa pag-igo sang Bagyo Tino. Paano na bala sila subong? Nakabangon na sila bala? Ano ba lang yung panghimo nila nga mga tikang para tigayon nga makabangon gikan sa isa ka dako nga delubyo? Ining aton nga pag-istoryahan sa Sabado diri sa Digicast Negros. Kag shout out ani sa aton nga mga suki kada hapon si Glazer Del Agustino mayong hapon Digicast Negros watching live from Purok 2, Barangay Nagasi, La Carlota City. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros and Sir Roming watching from Bacolod City. Si Ma'am Gloria Bantigue, good afternoon Digicast. NIR kag Sir Roming Sobaldo watching from Pulupandan. Happy weekend everyone and keep safe always. Si Gerardo Marquez always watching Digicast Negros. Salamat sir. Hambalin sa Rumbel Mahilom Galio, Heart. Kag si Mark Magallanes mayong gabi from BGC in Taguig. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.